Sa number 2, Miyerkules, ginapaabot si House Speaker Martin Romualdez o kung iyang lawas ang mag-abot sa Cadiz City sa pag-turnover sa cash assistance sa himata ni Loretta Alacre. Inisunod kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagsiling launa sang hapon buwas ila ginapaabot ang turnover. Sa national news, nagwa nga sa personal nga pondo ni Romualdez magagikan ang pondo. Hindi pa man sigurado nga mag-aabot ang Speaker of the House kung hindi man siya matigayon magapadala ini sang tiglawas. Si Mayor Escalante kag 2nd District Representative Alfredo Marañon III ang magasaksi sini. Samtang sa bahin sa syudad, ginabuligan sini ang himata ni Loretta sa pagpreparar sa lugar sa tion nga mag-aabot ang iya sini nga bangkay sa iya puluyan sa sitio Kamayan sa Barangay Cadiz Viejo. Wala labot sa mga canopy nga ginpamutang, ginaplaster man ang mga alagyan agudto nga mangin mahapos ang tanan. Ginapaabot pa nila ang patod nga petsa sang pag-abot sa bangkay sang caregiver nga napatay bangod sang ginamo sa Israel kag Hamas. Actually, ang expected arrival ni Loretta mabalaan today. Today pa, mabalaan kung saan ipadala. So, damo problema kung mag-abot di kay na refrigerated, di na nakaskwet. So pag-abot di kung refrigerated, sino masaylo? Oo. Kasi pag-abot sa Manila, direkta di sa Negros, pag-abot sa Negros, di isaylohon na siya sa ordinary casket. So, those are the things. So, sino mas ordinary siya na? We are working on it, man.